Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Minutos na nakaligad sa lasot sa mayong gabi, banwa mayong gabi sa ato nga mga listeners kag mga viewers. Maulan. Go ahead. Maulanan nga gabi. Oh, dahil lang. Sige. Maulan. Way gasulod, way gasulod. Oh. Maulanan nga gabi. Banwa, kamusta na kamo tanan? Sa mga listeners, mga viewers, sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline, inyo na kami mabatian sa amon nga pagpangalagad. Update ninyo kami sa umalin subong oras. Tobtob alas 10 sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita upod sa aton nga mga Newsline reporter. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Ihog lang palapta sa mga mensahe dira. Kag kung mayara ka mo pa shoutout, mga comments, palihog lang padala dire sa Iloilo Newsline. Kag kung may mga importante ka mo nga mga mensahe, palihog lang pa-chat dire sa Iloilo Newsline. Sa Pinang sa Flower Shop, thank you so much sa pamati. Kung gusto nyo magbakal sa mga bulak, arada sa Pinang sa Flower Shop sa Isnard. Kilid lang na sang Los Filipinos sa Bakery sa tabok sang Central Market. Pangitaan nyo lang da si Cyril Taco Salmi. Si Cyril Taco Salmi, may ara nga contact number kung gusto nyo nga magpatigana sa nga bulak. Dali na lang nga danol since day kag all souls day. Anong contact number? Para sa Smart kag Talk and Text 0920-825-6483. Sa liwat 0920-825-6483. Kag para naman sa Globe kag TM 0916-786-8896. Sa liwat 0916-786-8896. So, Pinang's Flower Shop. Magkalipat Pinang's Flower Shop. Diri kita sa pagplastar sa aton nga mga headlines. Yari ang aton nga mga headlines. Dahil lang gin. Utod Pagpatay kay Hamza Kayani sa Fort San Pedro, Iloilo, ginaimbestigaran sang maayo sa mga pulis bisan pa sa kadamo sang anggulo nga nagapalibot. Hepe sa Police Station 1 nagpahayag nga isa sa mga anggulo nga gina-check nila may kaangtanan sa pagpatay kay Hamza Kayani ang parte sa problema nila sang tiya niya sa Duanyas, Iloilo nga isa ka kapitan.
Sa dugang pagid nga impormasyon, siyudad sang Iloilo nagapaambit sang COVID-19 vaccine sa mga kaiping nga mga probinsya kag munisipalidad sa Western Visayas. Gimaras nun nagaantos sang mataas nga platehan kag malaba nga pila sa Hordan Wharf bangod wala ginpasugtan sang LGU nga makadungka ang iban nga vessel nga tuyo nga magserbisyo. Presidential spokesperson Secretary Harry Roque nagpahayag nga naglabot na sa 23.1 million individuals ang nabakunahan batok sa COVID-19. Senator Ronald Bato de la Rosa hindi pabor nga ihatag ang Nobel Peace Prize kay journalist Maria Ressa. Nang tuyo yan niya. Siya naganta kanya tingwao. Kag may araman kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. I-check naman karon na report ni partner ni Newsline Romeng Antonio kay may pulis man tong nga nagpalupok sang iya nga pusil ti way maprehento sa nga hipi sang patnongon antike. Agbalay nasunog sa Buena Vista, Guimaras. Standby sa ato nga mga listeners, standby sa ato nga mga Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. 5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto nyo magbakal sang puro nga buko shake? Magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit. Kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda, tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Naluyag nyo nga magbakal man sa nga mga priskang isda kag seafoods ara sa Tiangge ni Nijima kag ni Digol sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Ang inang nga mga isda halin sa istansya hasta mga seafoods halin nato sa istansya. Adlaw-adlaw nagapangumpra ng mag-asawa, so priska ginang isda nila, pili lang kamo, gagmay man o kundalag ko, barato lang, no, makaayo kamo dira sa sa ila ni Nijima kag ni Digol nga pwesto. No, pangitaan nyo da halin sa highway mga 20 meters away, no? Pasaka na pakadto na sa Banwag ti ara sa Crossing Patio. Kung magpapasi ka mo, kung magdulog ka mo da, dira ka mo baka sang mga priska nga isda. Padayon kita nga nagapangalaga diri sa Iloilo Night Watch sa Iloilo Newsline kag Guimaras sa Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, pabati ta sa inyo ang latest update sa pagpatay kay Hamza Kayani. Sino si Hamza Kayani? Base sa report sang mga pulis, ini siya may pending nga kaso nga murder, no? May ginpatay ini siya sa una dira sa Dakyo, kag nagapalagyo ini siyam sa didto sa Jinsan.
Tob-tob sang ulihi, na-intercept man nga bangod mayara nga traffic violation. So ginkuha siya, ginadala sa police station. Tob-tob sang ulihi nga daw mayara man nga pag insindihanay sa nga mga pulis. So nag-living out siya. So sang ulihi na nagpalagyo si Hamza kag mayara pagid siya nga another nga violation. Aga pagpauli diri naman sa siyudad sang Iloilo, ginaplayan ini siya sang search warrant kag may mga na-recover nga pusil subong man illegal drugs. Na-detain sang ulihi mayara man nga aligasyon nga ginapang-upod ni Hamza mga minor di edad nga babayi. So why mabalaan kay ang latest nga nga nakaaway o kon ginpablatter ni Hamza ang iya sini nga tiya nga si Kapitan Gladys Pichon sang Dueñas, Iloilo. So tanan-tanan ini nga anggulo check sang aton nga mga pulis. Kag si Hamza amo ni sang tag-iya sang una sang restaurant nga Sotukil, no? So siya ini sang una ang tag-iya. Kag mo ni gani nga daw nabudlayan ko no ang aton nga mga pulis sandig man sa hipi sang station number 1 bangod ang Fort San Pedro under sa ila. So yari ang latest update upod kay Police Captain Sheila May Sangrines o kung Sheila May Acanto Sangrines na tuhoy sa pagpatay kay Hamza Kayani. Actually, to be honest, ongoing ni ang pagtalab naton sa investigasyon. Kagapon, napatigayon kita sa pinakauna natin case for consent. Parte sa kaso, initially, ginpangpahakpat naton ang posible nga motibo kag anggulo. But na-overwhelm kita kay kadangog-dangog iti no? Ang gulo kag motibo nga pwede naton sundan. And kung pamangkuton mo kita subong, ining mga anggulo kag mga motibo nga ginpangpahakpat namon, ang status sa karon is of equal value ni daw hindi pa kita makahambal initially nga mas nagapangibabaw ang anggulo sa family problem or family dispute sa properties kontra sa personal nga motibo kag anggulo masagiin sa personal niya tamaan man ka komplikado kag nagapangsanga-sanga kay digging up with his records sa bahin sa kapulisan nakagwa nga kadamo-damo siya gali kaso nga sa diin involved na siya ang ginatudo sini nga sa likod no halin sa murder case sang tuig 2015 sa isa ka motel diri sa La Paz kag sang tuig 2018 nga sa diin may mga complaints ini nga naulangid siya ang pangalan niya no nga sa diin may mga na-rescue nga mga minors sa iya hinakop sang una nga sa diin ginkasa sang women's desk sang social worker naton mga barangay officials sa otoridad kag wala po sina dira may minor sini nga nagreklamo sang pagpang-abuso sexual kag dala pagpamahog sa diin nga naging pamalagyan man at that time no nga ma-applyan siya sang search warrant kag of course out of that search warrant kag implementar nakuhaan siya sang mga armas, eksplosibo kag 16 kang suspected nga shabu. So na-file siya sa kaso sa Republic Act 10591, 9516 kag Section 11 kag 12 sang 9165. So may mga information kita nga of course being a businessman himself pwede anay tag-iya ini sa dako nga restaurant kalan-an diri sa sa Iloilo. So may mga report kita nga gina-subject for validation na may mga na-engage man siya or na-involved na may mga agravyo man siya or napamahog or na-enkwentro. So kadamo ang ginatanaw naton nga mga anggulo kag motibo at this time kag inatanan-tanan gina-isa-isa po pa-follow up sang team of investigators naton diri sa Station 1 kag wala po tinadira no nag-coordinate man kita sa bahin sa probinsya sa Iloilo especially sa Dueñas no kung may mga previous pag dito nga records kag of course may mga insidente dito nga pwede ta ma-link kag maka-establish kita sang nga maka-connect naton
sa sining mga suspect naton nga on board sa motorsiklo nga amo ni ang ginatan-aw naton nga sa likod gid sang nagpagtiro patay kay Mr. Kayani. As regards to the CCTV footage, may on hand na kita diri ang nakuha naton sa Hadjes, pero balalikon pa naton ang iya ka veterans na CCTV kay what we're doing is backtrack kita, kada forward track kita sang mga available na CCTV para basi kung pwede na nato mapatanaw sa aton mga minor de edad nga witnesses. Oo. Galing kiti, hindi naman na siguro nga ang CCTV footages nga ara nakuha sa general use, the same bala nga mga person nga nagtiro, nagbuno kay Hamsa, kaya ni Ma'am sa Port San Pedro. Tama ina siya. It's not conclusive. Ang aton lang gamay kag dako nga posibilidad gapang kolekta lang kita na isubong kay para nga matun-an naton kag masudyuhan sa aton mga investigador kag matulid kung ang mga nagluluwa dira no sa kuha naton nga mga feeds ng CCTV or footages is lapit-lapit sa description sang aton nga mga witnesses. But kung tanawon mo is kalayo pa na siya nga mag-arrive kita nga sa identity sang aton nga mga suspetsado. Mapunan siya into mga circumstances siguro nga makabulig sa pag-build up naton sang kaso. Mga pila gitanan kag gunshot wounds, kag stab wounds ang nangkon ni Hamsa. Tuwa ang igo niya sa ulo, isa sa likod, iya sang tiro, and then damo nga buno sa likod. Oh, I see. So, single-bladed ang gingamit, ma'am, tapos na-autopsy na balaan single-bladed instrument? Wala pa kay recommend pa nito nato sa pamilya nga for autopsy examination para mabalaan dagit kung ano ang cause of death niya. Ang information sa investigador kung update sa akon nga ginapaschedule pa siya for autopsy examination. And then of course ginahulat naton ginasige pa naton follow up ang stock report kag ang ballistics examination report no para mabalaan ta kung anong kalibre sang armas utang ang gingamit tiro patay sa iya. So far ang initial nga na recover sa crime scene nga initials ano, ma'am? Apat to siya actually no ang nakuha dito ka apat kang fired cartridge case kag duha ka fired bullet na hindi pa ma-identify man sa investigador ko kung ano gito nga kalibre sang armas. Pero compatible sa what caliber yan? Sa initial? Wala daw, hindi pa gid kami kahatag sa speculations no kung ano gito nga kwantong bala nga santo nga armas. Una tulad gid namon ang aliswag pa sa sa crime lang. So, budlay subong i-trace up bangod nga damo siyang mga pending records. Yes. So, kita ka prangka kag nagapangampo nga we are trying our best gid sa sininga sulbaron ining kaso. But day 2 sang aton investigasyon, tamaan pa ka-challenging kita gihapon na Sir Johnny kay tungod nga kadamo-damo kita ang gulo sa kung nga ginasundan pa. Pero sa pamilya, anong anggulo nila? Of course, wala pa kita masyado katulid kay most likely i-assert nila ang ilaya nga ang konflikto o dispute nila sa isang pamilya. Of course, ang ila siniya nga panindugan nga mga impormasyon nga dako ang posibilidad nga hindi man malayo sa ila ang sa likod sa sining pagtiro patay sang ila himata no, but hindi taman automatically ma-considered nga persons of interest o suspects. Of course, ginakapig lang naton siya nga vital information sa investigation naton, ginapa-follow up man naton kung masubstantiate sang additional facts kag mga circumstances kag of course ebidensya, may mga witnesses regardless kung sino pa man ang involved, hindi man kita sila magduha nga sa iya magpasaka sa kaso kung mabakapan siya sa well na mention naton additional facts, ebidensya kag mga witnesses nga nagatudo nga sila gid man ang sa likod sa kamatayon ni Mr. Kayani. So amo ni ang ginatudlo mo ini ang iya nga tiya abi nga kapitan dito sa isang barangay sa Dueñas nga daw mayara sa conflict. Hindi lang man actually isa ka tiya ang sa information nga ginasundan naton, hindi lang isa ka tiya.
ang nagkaroon sila ng problema eh. So may mapila pa sila ka mga hinata pagid. So amo na nga ginapa-checkar ko pagid imbestigaran, follow up sa akong investigador. Oo. So, subject lang sa investigation. Pero wala yan nagkatulugan na makonsider na doon sila nga suspect kaya base misinterpreting nila, ma'am. Yes. Oo, kay tungod nga posible kin take advantage man ni sa mga nangin kaaway niya sa una or na-enkwentro niya sa una. Oo. Kag nakita nila nga daw medyo may konflikto ang pamilya kay kung natandaan naton sini naman lang na sila nag-intindihanay so kasi sakyan malaman sa mga kontra niya sa una so ginatanaw na naton ang mga posibilidad. Oo. Ang ride on amo ng budlay. Yes, oo. Kag ipabangod. So kinanglan kung antis man naton. Gusto ta man nga sulbaron ni sige layon, pero gusto ta man abot gid kun sinugid ang matutuod nga sa likod sa sining krimen. So hindi man ta pwede kapag daso lang tudo kun sino ang aton lang yung gina-appreciate naton nga tagaan kita lead, no? Background kung sa diin kita masugod. Medyo matrabaho siya pero dako ni nga bulig nga ginsalig kag very cooperative actually ang mother ni Mr. Kayani sa aton. Oh, ang present address yan mo ng Mabulo Delgado, ma'am. Well, may mga address abi sa mong isa Esperanza nga ini kagapos sa Timawa. Oh, I see. So ma'am, base may arapat pa nga ito nga mga impormasyon with regard sa natabo sa kay Hamza Kayani. Well, as of now, dira pa lang kita ang aton lang panawagan si Nidri is of course kung may naga-monitor or nagapamati sa aton nga posible mga naka-witness sa insidente and at the same time kung may nahibaluan pagin parte sa kalamatayon ni Mr. Kayani appreciate kid namo no diri sa Station 1 and rest assured kung nagakabalaka siya sa iyang nga safety pasalig naton nga pwede man na sila nga mag-remain anonymous lang. Okay, thank you so much. Station 1 na commander, Police Captain Sheila May Acanto Sangrines. Why pagid sang nastabisar nga suspect sa pagpatay kay Hamza Kayani. Nga kung aton basihan ang pahayag sang minor de edad nga kaupod ni Hamza nga nagpala hangin-hangin sa Fort San Pedro riding in tandem. Pero ang mga pulista, ninusoy nila ang mga may CCTV along highway. Hindi mo man to makonclude nga ang CCTV to footages nga nakuha mo sa before Fort San Pedro o kung after Fort San Pedro, amo na ato ang mga tao nga nagpatay kay Hamza Kayani. May kung may patin tong agtang nila nga silang suspect na dayon? No? Basi nagpulo pariho lang ginasuksok o sakyan nga motorsiklo, hindi mo man to mahambal kay unas tanan way kamo sa matabo ang insidente kagway mo makita kung sinugid ang mga sospitsado. Nagpakigangot kita sa hipis ang Dueñas. Kay isa sa mga ginatanaw nga ang gulo ang party sa hindi nila pag-intsindihanay sa iya nga tiya nga isa kapunong barangay sa isak barangay Deras Dueñas. Nga wala sang liwan nga ginatumo dire si punong barangay Gladys Pichon. Nagpablateray ini sila for confirmation yari siya Police Major Jose Ray Pabalan ang hipi sang Dueñas sa police station. In fact, no, may gabi sa In fact, diri sa aman sa WCD, may blatter din po hindi na collaborate because the confidentially close atong section dira. May na-file nga information or sa procedures office pertaining sa tinlattery diri sa amon. Naka siya serious illegal detention na sa prosecutor's office, so basta hindi na kami allowed sa kaso. Pag may confidential clause, sabi kay minor info. Ang babae, minor. Oo. So, again, pa-blatter siya sa
pamilya ya mismo? Hindi, si Hamza, nagkatuday kag nagpa-block kag siya nag-file siya sa information sa Precision Office pertaining sa mga past na insidente. No? Sino ginagamparan sir sang seryoso illegal detention? No? Ang si Dotak Tony, si Kapitan kag upo dyan. Hindi ko collaborate sa ngalan, no? Kaya sa WCD ang kaso. I see. So, butang balon nga may ginpailan si Hamza nga sa serious illegal detention bangod nga may minor nga kilala siya nga ginkuha kanday kapitan na Gladys Pitson kag duha ka kaiban. Hindi ko ka-elaborate no kay sa WCD, abi nga kaso. Oo. So, gid kami nga Daw mo na. Oo. Kay tiway takbalo mo kung ano gid. Oo. Dason sir. Tapos ang kanay kapitan, nagkapa-blatter, manisamon, I think may duwa siya based sa amon based din na amon nga, police blatter, may duwa di ka-blatter, si kapitan, against kay Hamza, that is to may entry ni si Hamza, namilit nga magsulod dito sa balay, nilas pa po dyan, Santia, but both parties na-dispute sa dapat na interest o why nag-prosper na blatter lang. Tapos ang kadawa nila ka-blatter is, allegedly, nisan lang mo. Naging pahog si Kapitan kang upo dito sa Abudjan. Sino naman si blatter? Si Kapitan Japon, against kay Hamza. So parang duwa lang yung blatter dito sa station lang. Oh, saan o ginasa na natabo ang mga blatteray nila? Subong lang ang ginula, no September, August or September nga bulan. Muna siya nga. Sang nagligad lang gali ni? Oo. So, why man abis ang ibang pa nga mga kunabi nga daw sinakitay na sila? So far wala, no? Lang sila na. Blatteray lang sila sa amin. So, gaya na lang sang ibang pa sir nga ginpa-blatter di si Hamza. so far wala na. Ang wala tong ang file nga kaso. Ang duwa nga blatter. wala na si Kapitan Gladys. Kag wala naman sang ibang pa nga tao nga nagpa-blatter against man siya. Wala na. Bali sila lang ni Magtiya ang sa amin, sa amin station. Oo. Which data na sir, no? Pag nabala na tong kay T-Will coordinated man ang inyong move sa ICPO, kanday kapitan, ang willing man sila nga idalom sa investigation sa natabo KEMSA? Wala. So paano may pasang coordination? Wala pa kalapit isang ng ICPO. So wala. Kung so far wala pa kami sa amon nga mando, kung ano mandara. So nga mo ba siya ang blatter lang dere. Si kapitan nakakadto dabi nga nakapalapit siya nga willing man siya Wala si Johnny. Wala di man nakalapit sa amon. Wala pa. Sa bagay, pinamilya ini, pero hindi. Subject Japon sila sa investigation sa nasabot. Depende na isa dito sa kung ano ang isang concern na Oo. na police officer sa KEMSA, daw mayara ka mo nga nabatian nga mga impormasyon dira. Ano ka information? So far sa amon, di kiti malayo man ang Kabudjan, that is last barangay diri sa amon. Puti ang amon, di nga banwa kag sa barangay, hindi tama man nakapis-call. Di mo lang bisa may mga amon lang ang kung siya may amon na report is kapitan ng amon pag pinakatuaman na amon dito. Which is wala man siya escalate. Why man na bisang pamilya nga nagambal nga mo gining motibo? Why man action why man gan? Why man sang amon nga balita? Basta diri man kung nagpa-blatter sa amon. Wala ba sa may istorya nga kung ano man dapat sa blatter lang sila amon kapabulo sa ila. Masiblatera ilang kagang test nga ongoing niya ang ilang nga kaso nga amo na sa prosecutor's office. Mo man na right man na yan ni Hamza. Nga mag-file sa kaso. Parang depende na sa pag sang prosecutor's office ang ma-prosper na itong bulo sa partiya sa pag-kiha yun nila nag-kiha busy si Hamza sa JLG. May nabalang ka na sir? Duway ako idea daw wala bini gabasi man kami bi Sir Johnson sa blatter sa ako di wala ako sa sa iya. Okay.
Sige. Sige, sir. Thank you, good, sir. Oo. Oo, sige dyan. Si Police Major Jose Ray Pabalan, hipis ang Dueñas Police Station. So confirm nga nakapablatter si Amsa. Nagpablatter man si Kabudyan Dueñas Punong Barangay Gladys Pichon. Batok sa iya nga hinablos. Kag hindi lang iniblateray, naglabot na sa kasuhay nga ginpailan ni Amsa sang serious illegal detention ang iya nga tiya kag duha pa kaiban. Sige ang ila na nga hearing ara na sa korte. Ginpailan serious illegal detention kay minor mo ang involved diri. So amo ning natabo kag diri man isa sa mga anggulo nga ginatutukan sang aton nga mga pulis may kangtanan sa kamatayon ni Hamza Kayani. Punto 9:00, padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unan langgid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Mayong gabi kay Cirilo Tupas, Joe San Bautista Jo, Leslie Londonio, Najima Tupas, Marie-Eve Santia, Gemma Cabalonga kag kay Tokadoy, Joseph Franzuela, Marijoy Castiva. Mayong gabi kag saliwat sa aton mga ka-newsline, palihog like, share kag follow sa among Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina, ara sa Block 5,
Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. 5 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kita nga nagapangalagad sa paagi diri sa aton nga programa sa Iloilo Night Watch. Kay check ta ang report sa aton ka newsline direkta sa Antique. May kang tanan ni sa polis to nga ginapasuni nga nagpinalupok sang iya nga pusil. Ti anong kausaya nga magpalupok? Waya ni napanumdum nga ang inang pusil iya na sa property na sang mga pumuluyo sa mga taxpayers. Inaswelduhan ka na, mapalupok ka pagid, mahimo ka pa sang disturban sa imo nga mga palibot dira, sa imo nga mga kasubong nga pumuluyo o kung residente. Di ang aton man nga pulis sa nga patnungon, why nyo man iya nga gincheck? Gininbestigaran o kung ginpaparafin abi ang pulis nga ginpasuni nga nagpinalupok sang iya nga pusil? Check tang report ni ka Newsline Roming Antonio. Palihog standby. Ka Newsline Roming. Wara gyapon ti aksyon kag wara ti klaro kun diya aksyonan kag madisiplina man mismo kang pulis ang anda kabaro kag anda imaw sa serbisyo matapos gintodo kag kumbinsido ang mga nagtarawag sa Patnungon Police Station na ang lupok na asad-asad kag napatiyay ungad nga gintusok ang pulis o why naman sa iban na nag-uli sa amo sina na balay ang gintudlo nila nga ang lupok na batian sa balay defense ka pulis nga ang PNP provincial command kang nagligad nga gabi nagpuhag ang pak lupok wala tiliw ang mga lugar sa naga-isranon nga balay malapit sa komunal. Dira mismo sa poblasyon at nung Antique, suno sa mga kaingod na nagtawag sa precision Patnungon. Ang lupok naghalin sa balay ni police officer Fritz Mudki. Suno sa sila sa pumuluyo, mga 5 ka lupok ang ila na batian. That's why nga nagtawag sila sa Patnungon PNP agad dyan maksimum. Nag-abot man ang Patnungon PNP sa lugar. Nagpati dinipot ng na chief of police. O garing, wara man yung natabo na aksyon. Nag-angambar kang aton kapulisan sa Newsline dyan waay pinakakita kung sinugod ang nagkalupok bangod waay sa nag-itis. Matapos naglabot man ang tawag sa aton kag nagreklamo gintawgan ta ang Deputy Chief of Police ng Patnungon PNP kung ano ang aksyon na ila sini na mahimo. Ila ginpahayag na nakatuan kag nakaresponder na sila sa nasambitan nga lugar. Pamangkot ta anong aksyon ang mahimo sila diri o ang taghimo. Matuod ni balay ni Fritz sa Rodke, suno sa ila, hindi nila pwede pangod wa ay good to pwede makapunto nga witness kung sinogit ang nagbangod sang wala, bangod wala sang nakakita, umagwa
konsoro, sabi ko Chief of Police kang Patnangon PNP, kaging blatter na lang ang nasambitan na insidente. May nagpalabot kang reklamo man sa PNP Provincial Command under kay Police Colonel Ampangan or Parinya apang wala man sa aksyon. Tangod sa report ang utod sang inong police kaya padalagang mayor sa Sibalit Antique malapit ng gobernador kag hindi maka-aksyon ang PNP Provincial Director bangod may mga naka-wire ng mga istorya na hindi pang-isanction. Ang report At Kanyos Line Romeng, tanigin invitar man sa taga-Patnungon, kagin investigaran o kung ipaparafin teste, para nga ma-clear man siya sa aligasyon nga siya nagpinalupok, di ba? Amo gani tinatural ang suspect mo kundi na galing ang lupok mo isinong tao sa balay. Oo, kagway naman sang ibang mga otoridad abidira o kung may pa nagahupot nga pusil sa palibot, amo lang gid ng pulis. Although kanyang time gani gawa ay makatudno kung tinogin ang nagpalupok, pero kundira nga balay na galing ang lupok tag may nagtabati kung nagreklamo nga dira nagaling tanan nga tao sa balay suspect. Bangod sila tanan suspect para mabalaan kung tinuogin ang nagpalupok, ipaidalom sila sa parakwente. Oo. Tiway ni mahimo sa taga-Patnungon Police Station. Kaya ang rason, wala may nakakita kung sino ng tudo. Siyempre way sa mga kakita kay Dulom. Kasi sinobi makakita, kaya makakita ilang tao sa sulod, ibang na tao, ara sa sagwa dirak ng sa sagwa sa ila pader. Di paano nila makita na, wala siya ng makulupok, kutulukan ito. Oo, mailang ko ng mata mo, makalusot to, $6 million ka kay, no? Nalusot mata mo dito, kapin pa Dulom, gabi, paano mo na makita? Tita, gin-invite na lang nila for questioning, kay daw mo man na permeng ginahimo man nila sa mga sibilyan, ano yan mo man ang ginahimo nila sa kasubong nila nga pulis sa Kanyos Line Romeng? Police ang involved nung tinuna kami sa dyan, dahil unfair mo lang. Kung police ang involved, kinanglan nila kung sino may matudo. Kasi matudo, sinaman kaya ang although nga ang tao nakadating ang mula makalimagpok, si Uway man nila makita ang sinogid, si sinogid din na pinipit na mugid na nagpalupot, kaya ang pamangkot, ang ginawpisa, kaya ang kwanigid, ginapagta, ang mampin, kung sinogid ang makakita, sino makakita, ang napakialat na tao, isugid na daan dyan, nagalimuto. Oo, simple lang to, investigaran. Una, ipaparafin. Ang subject, ginatudlo, ikadua, kung may pusil siya, ipabalistik. Kalang pusil nila, ipabalistik test. Oo. Ang tanan-tanan na tao. Oo, in fairness man, no, sa taga-Patnungon, tanigin mo man nilang ilang assignment. Sino niyang ginatumod nga pulis ning ginpasunay nagpalupok? Tiwai naman sa ibang mapalupok mo. Kasi ang may pusil na kay pulis yan. Kapalay nga nagali ng lupok kanya na reklamo ng tao. Amo si Morando Nului, SPO1. Oo. SPO, APO to. Oo. Fritz Dodke. Fritz Dodke. Nodke? Nodke. Nodke? Yes. Oo. Ang PO to mo nasubong ang korporal. No, korporal Nodke. Dapat gininvestigahan nila. Sa Patnungon Police ilabi na sang hipi na da. When sa kay man roon sa anda ka na rason ti wala tumamag oras kay may mawit na nakita gid na tao na nagpopok kung di ka manakot. Way gani makakita kay gabi. Sino nga nakita? Amo na mabudlay base sa ako dira galin lupok. Budlay na sa Kanyos Line Romeng sa pila kadlaw ang mga tao hindi man magkooperar. Magsiling sila nga ti sino man nakakita may witness man kamo. Di ko makamura ang argumento sa pagawaan ka police. Na kinanglan na gid na may makakita gid.
At ang tanan nga nagapalupok, pwede ka palupok. Ito natural, di ba na makita? Oo, hindi mo makita. Paano mo makita kay Dulom? Di ba? Kung hindi ko di tanan na tao, maplupok, pwede. Oo. Ang mga pulis naton, pakuro na lang da sila. Hulat nang sila sweldo nila. Ay, gumagamo ni police sa newsline dyan eh. Dahil ko ang tao, gani ko na ang nakapalupok. Sila itambay, kita mo lang ang muli. Yung police symbol, damo, sila ang test lang. Amo gid eh. Sige. Sige, kasi sa inyo mo ng report, parang halin mo sa parinda ng tike. Mauranan ka dyan ang panahon. O dyan si Kanyos ng muli ang pwede ng report para sa Ilonggo, newsline. 15 minutos na nakaligad sa alas 9. Madamo nga salamat sa report ni Newsline na Roming Antonio. Sa mga listeners naton, palihog ba sa sweet sa aton nga mga Newsline? Mayong gabi kay Noralita Tano Tabulok, Amado Adna, kay Margie Lutao, John Roy Toria, kay Nang Ching Claveria, kag sa iya nga mga pamilya. Kay Jo Marie Jasnis, kag sa kay Dayda. Mayong gabi, kag happy birthday sa kay Guimaras Vice Governor, aton ni John Edward Gando. Mayong gabi man kay Colleen Gallarda, Charm Van Melody, kay Joseph Franzuela, kag kay Cheryl Quijano Herrera. Draman sa kay Romel Porquia, Rito Chiva, Agripina Alazan, Paliada Salcedo Tamagos, GP Palencia, Lizelle Servano Compas, Joan Galiera, kag kay Zenny Octaviano, kay Lenny Fondo, Darakan Dayto Kone and Antonine, Maya and Andre, kag kay Mama Bining, kag kay Nanay Oning, sa kay Mami Alice Toto Justin, kag ng RK, kay Cheryl Malunes and Ruel Malunes, Bobby Estamber, Marisa Calaberan, kag Nolly Diaz, mayong gabi. Kay Mercy Loxin Diaz, mayong gabi mga kay Dinorsil, kay Nong Nilio, mayong gabi sa Bats sa dekada 90. Sangkol ihas diso sa dira sa St. Joseph, no? Sa San Miguel Hordan Guimaras, mayong gabi sa inyong atanan. Kay Philly, o kay Tiyay, no? Philly Estember, happy birthday. Happy birthday. Mayo lang nga pagpamati. Naipupot da kay Ray Ray. Mayong gabi sa inyo. I-check nato na report. Sa aton nga koneksyon sa probinsya sang Guimaras, may balay nga nasunog. Dan, Paliog, standby. Newsline Dan eh. Yes, lang, Johnny. So, yari at nakuha ng mga balita, mga informasyon, kasama sa bahay sa province of Guimaras. Ay, kita di karoon ay kalawago nga dugang na nagpara ng security sa West Hour at itong October 8 sa bahay niya sa Banwa sa lista. So, anti-sina, Israel na dyan may dito ng mga bat reports sa nakalabog sa abot niya sa province of Guimaras sa binas sa Gyapon sa Banwa sa lista. Unang-unta ining sa balay ang Chocolibon wala dito sa musik abit kasi ng pagkasunog na ano ilang tulian. Okay, okay. Now, ang report naman sa Gibuta Police. Go ahead, Dan. Yes. Ang na-pagdiri sa bahay niya sa police sa Black Report na ining tigiyas ng balay nga mo si Wilford Mabakyaw si Padilla, 10 anyos sa barangay Banban, Province sa Guimaras, nag-report sa pulis na ang isang pang-isa nagtawag sa iya pagi sa cellphone ng isang pulian na sunog. Ida nga nagpadulong ining kag-iya sa ayos ining pulian pang ula ina sige maabkan nga manabintang dahil niya sa wala masunog ayos ining pulian. Ining si Wilford Mabakyaw nag-report na ang singabalay
kinuwaan ko tayo, no? Kaya baka tapong-tipon, hindi na kwarta doon magkapatindog siya nga light materials mo lang, pero nagrambot niya sa mga 200,000 pesos. So, hindi pa niwan karoon sa makatapo sa direct fire, pag siyang polis sa Nabalabista, kung ano gid, ang itunaan, mo lang at pagkasunog ng pulian ni William Ford, mabakyaw Padilla. Samtang isama niya sa graduate sa motosiklo, pero ang din malaman sa hospital ito ba niya kaatun siya sa mga samad, mga pag-crash, sa Ismingalawas, tungkol sa isming ng motosiklo ng Maniho, nagbungko inisip sa posting na siminto, sa bayan niya sa organization sa banyo sa Japon sa Balibista. Ang ining driver, yung kailangan i-abuse sa Patricer, Perpin, Igala, 8 anyos ang edad ng barangay Daragan, Buenavista, Guimaras, ang kunsa sa mga injuries, sa mga spot cases na kailangan na pakisek ng lawas, tungkol sa sinanaswin ko na pagabunggo sa sinang motosiklo sa iklatas poste na sementado. Nagdala siya sa birth, tungkol mo rin Balibista, emergency response team. Nandito sa may Dr. Petalino Provincial Hospital. So, kung Dr. Petalino Nava Provincial Hospital sa may organ sa province of Guimaras. Kaya tuwaan pa karoon sa magkatapo sa police ng Balibista. So, ano din ay tunaan sa ikinig na pagkabunggo sa ikinig motorsiklo. Okay. Tapos nasiling ko na Newsline na dyan. At ang nagpas niya kanya COC sa Gantiho, pero ang community sa Bulis. Laging confirm pa niya ura, hindi na nag-file para sa pag-advise niyo sa bayan niya sa Bulis. So, I think may ara na nagdugang na iyang nagpapagay sila na si Usi sa bayan sa Tapili bilang kunsyal sa mga banwa. So, ang nakuha din ng mga ngalang ng ginagawa sa kanya si Usi. At least, Iligan, si Gladys, Joy, Iligan, bayan isang tumang PHP. Tapos, sunod mo si Dr. Jeremy Santiago, Peter Napon, hindi sa nag-Dulce, Rico, si Yamado, si P, tapos, Diles Peter, John Fernandez, dependent, si Talavero, Valentin, Pilago, so ibang rin o liman nga na tawag ng iban komunikin na nakuha siya ang latest na report sa dugang nagpas na singa susi na pinagbilang sosyal sa banwa sa nga Balibista. So ato din naging mamangkot siya Miss tentatiba ang ako ang kumilik sa Balibista kung bala ang chansya nga may mag-file pa ang pagpapilit at sa Vice Mayor pero tinturan dyan dapat na komentary pa si Vice Mayor dapat na nagpasa si OK na hindi nito for mga so kay Terta sa Madam so napag-ang operasyon so isla na dyan so gusto nila bukahan sa Vice Mayor pag ako ang patigil ng Vice Mayor sa Balibista mo si Cyril Bertrand content number sa Medisto ni Governor Sam Dumarin na napilit yung senador sa province of Binta sa ng asawa si Cyril ako ang pagpapili bilang better sa province may mga palita mo kumason dahil sa mga province of Guimaras kaya po na tayo din sa mga balita para sa Iloilo
Newsline. 24 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabatita sa inyo si Mr. Jake Conlo, ang spokesperson sa City Task Force sa COVID team. May kang tanan nini sa pagpang-chairman sang syudad sang COVID vaccine sa mga kaiping nga mga kabanwanan. Ang ining vaccine, AstraZeneca, iya ini budget ya sang syudad. Kaalwan sang syudad. Kay nagapang hatag sang vaccine sa mga tao nga wala pa mabakunahan nga nagakadto man sa syudad nga ini sila taga probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, kag iban pa nga probinsya diri sa Western Visayas. Yari si Mr. Jake Conlo sa aton na pakigangutan with regards sini sa COVID vaccine. Yes, no, si Mayor Jonathan Yas nag-allocate sang vaccine para sa aton nga mga emergency o kunang aton nga Metro, Iloilo, Guimaras Development Council member na mga municipality and province. So gusto ringon, naghahatag kita sa ilaman sang vaccine pagi sa aton nga vaccination team. Kaya ini, no, kung tama mabalaan ninyo, Dagani ang ini nga mga towns or mga province diri man na sa Iloilo City kana nagagawi no, diri nagaubra, diri nagatadto, diri nagabakal. So kailangan man nga proteksyonan sila kay para nga hindi man sila naka-infect dali sa aton diri kon in case na ari sa syudad. So that is why si Mayor Gerald Danyas nagmando sa COVID team nga mahatag kita sa ila, bisan hindi to na muna kanamo, at least makabulig man sa ilang vaccination rollout para nga mas madali naton malampasan or malabot ang herd immunity kay ang Iloilo City kagang mga first town sigdriya sa aton sa Iloilo City nakabig mo na nason nga daw isa lang o daw balay lang naton. Oo. Mga pila ini ka kapan ka doses nga vaccine nga gina-share sa syudad? Yes, initially 2,000 kanan no ka doses ang aton nga ginhatag. But may mga additional request pa man no, ang iban that tanaw na ato no kay ginakalculate man na sa aton nga GSO kung pila ka mga vaccine ang pwede naton nga ma-spare sa aton nga mga kaingod nga mga probinsya kag municipalities. Oo. Ano nga mga probinsya o municipalidad ang nakaambit sa kag ano nga vaccine ni Sir Jack? Yes, AstraZeneca ini siya and amo ni mga first town nato, amo ni ang mga Pavia, Leganes, Uton, San Miguel, Saraga, Santa Barbara, no, Guimaras, iban pa, no, ng mga first and second. Initial muna, ang mga emergency member naton. So, amunis na mga first town member naton, so amunin ang aton nga ginauna. And also sa province, no, so depende man sa province kung diin man nga banwang iba nila ihatag or reallocate. Ang nagsugod ini kaina, hasta sa no, ini palihog. Yes, actually, some Friday, just last week, I think Friday, nagsugod na ni panghatag, no? Last week was ang weekend, no? And napang-distribute na natin sila. And pati sa ating hospitals, no? Dintagaan natin ng mga hospital para sa mga kinalanon man nila. So, naghatag man si Mayor Gerald Danyas sa 100 ka mga doses ng vaccine sa tagsa hospital dito sa syudad para kung iniya, para man sa ilang mga empleyado, nga mga na wala pa na vaccine o pagpamilya sa ilang empleyado, at least mayara sila pundong kada kabakunahan nila. Donation ini siya alin sa national? Hindi, iyan niya sa aton nga government purchase, no? Iyan niya sa aton city nga gina... Ang budget ng syudad. Yes, iyan niya sa aton syudad, no? So, mayroon na kita yan sa options kung ano naton niya ang paggamit sa aton bakuna. Si Mr. Jake Conlo, ang spokesperson sa City COVID-19 team. Amo ni ang kalwan sang syudad, no? Pang-share nila na pangatag ang AstraZeneca sa kutob nga magpabakuna sa mga vaccination sites sa syudad sang Iloilo. ...29 minutos na nakaligad sa alas 9. The sweet
CL Diaz, Puchi Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May araman ginabaligya ang mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz, Puchi Supply. Di ko basa sa mga texters na to, no? Mayong gabi kay Roxy Ligon, Raul Labustro, kay Danny Reyno, Rayjan Aurelia, Evelyn Aliaden, Ray 70, kay Pearl Villamor, kay Cirlo Tupas, Emily Tubiera Diadjo, Joy Pamusino Pioquinto, kay Tototong, Cheryl, Bebe, and Toto Child, kag sa Lucendo family, sa kay Stephen Alcain, kag Bing Pabiona, kay Precious Cabalonga, kag Hernani de la Cruz Galvez, kay Rene Cabalonga, kagawad Malani Regacho Cabalonga, kag kagawad Amin, kag kay kagawad Betty Malion Talavera, mayong gabi. Diraman sa pamilya Magbuo, pamilya Lasuna, salamat sa inyo nga pagpamati. Diraman sa kay Totong, analin kay Nonoy Benito sa UK, kay Toto Riles, kay Mary, mayong gabi. Diraman kay Faith, kay Joy sa Aton Connection sa Israel. Mayong gabi kay Nemia Marquillero sa South Korea, kagdira sa kay Edie Moriera, connection taman sa Ontario, Canada, kay Rads Padilla. No, mayong gabi kay Alex Vidalda sa US, mayong gabi sa inyong nga tanan. Salamat sa pagmonitor dire sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kay Pastor Ed Kasidsid kag sa iyang nga grupo sa Gimaras, mayong gabi man kay Pastor Cesar Suyo kag sa iyang nga pamilya. Good evening sa inyong nga grupo. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG.
For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority, or MMDA, in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Sa aton nga mga listeners sa mga ka-newsline, thank you so much sa inyong pag-upo diri sa amon nga pag-pangalagad. May mga issues pa kita tani nga dapat nga dalon, dapat itakol ilabi na ini ang problema sa mga gimaras non to, taas plitihan, kulang ang mga vessel nga naghakot sa pasahero halin Jordan Wharf to Parula, vice versa. Bangod nga daw wala tsansa nga mag-aprobar ang LGU Jordan sa mga nag-apply to nga mga tag-iya sa vessel nga makabulig-bulig tani nga ma-discount man bisan sa plitihan ng kagindi magilinotok kontion sang last hour. Botano ning utok nila niya. Sa liguro sila kay may number liguro sila sa tion sang eleksyon ay. Talupangda nyo mga pumuluyo. Hindi nyo pagtalupangda ang inyo nga bulsa kag inyo personal intereses da. Tanawan nyo mga pumuluyo, kamo man nga magimaras noon, hindi kamo magpadala-dala sa 500 o kung 1,000 nga tanawon nyo ang pagpakadto pakarin nyo kung pila-plitin nyo 40 pesos, 30 pesos. Ang sabi na bista pila lang, 20, 30, ang inyo sobra-sobra, i-multiply nyo kung pila ang ina nga magasto nyo kasa isak bulan kung pilakmok bisis magtabok-tabok. I-multiply nyo sa sulod sa 3 tuig nga pagpangalagad sa mga trapo ni, sa mga traditional politician, kung ano ang pag-antos nyo. Amo na tanawon nyo, hindi ka mo magpadala-dala sa silak sang kwarta. Mayong gabi kay Hazel Calataro, Joanna May Gumbok, kay Carmelino Capitle, Minsegrate Majos, Pamski Santalian, kag Carlos Zaldivar Jr. Good evening. May ara nga nagapugong kuno da nga may personal interest mo. Sa board of director sa GMBC. Huwag ka na huya. Tunto si mo. Huya man, konsensyahon ka. Mo gusto mo nga makakwarta ka lang. So wala na kita sang tiniyon sa aton nga pagpangalaga diri sa Iloilo Night Watch. Upod lang sa aton technical partner kay Toto Boy Chef kagana Nonoy MJ. Ini ang inyong mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.